Sa number 2, mag-utod nga mga menor de edad na lumos sa suba sa Bago. Patayng 5 ka tuig nga bata nga babayi kag 3 ka tuig nga lalaki matapos malumos sa suba. Nasakop sa Purok Riverside, Barangay Tabunan sa Bago City Biyernes sang hapon. Nagwa sa investigasyon nga naglisensya ang mag-utod sa ila amay nga mahampang sila sa gwa sang balay upod ang 3 ka tuig nila nga tupad balay. Pagkaligad ang pila ka minutos, nagpadulong sa suba ang 3 ka mga kabataan. Nagapanawag ang amay sang mag-utod sa tupad balay apang wala na sang may nagsabat. Dito na kaginpabalo siya sang iya hinablos nga nalumos ang duha niya ka mga bata. Nasapwan nga wala na sa kabuhi ang mag-utod samtang nakaluwas ang lalaki nga tupad balay. Nahibaluan nga nagaobrang iloy sa mag-utod nga biktima kag gab-i na nagapauli. Sunod sa iloy, wala gid nakaagi kadto ang iya mga bata sa nasambit nga suba. Gani wala ini naghuna-huna nga dito pa mapatay ang iya mga kabataan. Nagapanawagan karon ang pamilya sa bulig agud mahatagan sa disente nga lubong ang duha ka mga bata.